Sa number 2, 5 to 11-year-old ang sarang lamang makabaton sang bakuna kung upod ang ilang ginikanan o kung guardian sa vaccination center. May 10,000 na ka mga 5 to 11-year-old na nakarehistro online para sa natalana nga Pediatric Vaccination sa Bacolod sa Pebrero 14. Isa sa mga requirement ang birth certificate kag dapat yara ang ginikanan o kung guardian sang bata nga magabaton sang bakuna sa vaccination center. Sunod kay Dr. Chris Sorongo ng Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, ginapaabot nila nga sa madason nga semana magaabot ang supply sang Pfizer vaccines nga gintalana para sa 5 to 11-year-old. Gani ila naman pagasugdan ang training sa mga vaccinators nga amo ang maga-administer sang bakuna para sa mga menor de edad. Ang Bacolod ang may 91% nga population protection pinaagi man sa mas ginpabaskog nga vaccination program. Dugang diri ang ginlunsar nga vaccination program para sa booster dose sa botika.